kag sip-on kung mag-ubo, maghatching kag sa pagpuyat sang kamot sang iban nga tawo. Ano ang dapat himuon agud malikawan ang coronavirus? Likawan nga magpalapit sa mga tawo nga may balatian ka nagapakita sang kasubong nga sintomas sang sakit. Hindi magdupla sa bisan diin lang. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag bibig. Permi nga maghugas sang mga kamot. Tapna ng ilong kag bibig kun mag-ubo o kun maghatching gamit ang tissue o kun panyo. Likawan nga magkadto sa mga matawo nga lugar kasubong sa malls, sinihan, terminals kag airports. Kung may mabatyagan nga sintomas, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center sa inyong nga lugar. Ang dengue, isa ka acute viral infection nga makuha paagi sa kagat sang lamok nga Aedes aegypti. Ini nga balatian makalalaton kag makamamatay. Kung mapabayaan ang tawo nga malatnan sini nga balatian, mahimo ini mangintunaan sang iya kamatayon. Yari ang mga sintomas sang balatian nga dengue. Mataas nga hilanat, nagapalanakit ang lawas, pagpalangluya, rashes sa lawas, pagdugo sa ngislo kag ilong, pagsakit sang tiyan, maitom ang higko kag ang pagpalanuka. Yari ang mga dapat himuon, agud malikawan kag matapna ang dengue. Tinluan sang maayo ang balay kag palibot, pangitaon kag gubon ang mga lugar kag butang nga ginaistaran kag ginaitlugan sang lamok. Takpan ang mga drum, balde, galon kag iban pa. Islan ang tubig sa turera isa ka beses kada simana. Tinluan ang sagilong sang atog. Buhuan o kunhiwaon kag pakulbon ang mga goma nga wala na ginagamit. Himuson ang mga nagalapta nga paya, bote kag lata sa palibot nga mahimo matiniran sang tubig kun mag-ulan. Magsuksok sang proteksyon sa lawas. Magsuksok sang pantalon kag bayo nga mahaba ang manggas. Magamit sang moskitero kun magtulog. Maggamit sang mosquito repellent kada adlaw. Magpakonsulta sa mas temprano. Gilayon nga magpakonsulta sa doktor kung nakabatyag sang hilanat sa sulod sang duwa ka adlaw. Magsugot sa pagpaaso kung mayara sang lugar nga madamo ang kaso sang dengue kag may peligro sang outbreak agud gilayon ini nga matapna. Patyon ang kiti-kiti, tapnaon ang dengue. Ang ini nga pahanumdum, buylog nga ginadulong sa inyo sang Provincial Health Office kag Capiz Provincial Government. Magsugot sa pagpaaso kung mayara sang lugar nga madamo ang kaso sang dengue kag may peligro sang outbreak agud. Magsugot sa pagpaaso kung mayara sang lugar nga madamo. Upod ka sa amon o Ginoo nga amon Dios. Samtang nagapadayon kami sa pagatubang sa mga halid tugas ng COVID-19 nga pandemya. Subong man sa pag-o nga mga pagpanibag-o politika nga nagdulot sang madalom nga pagbinahin-bahinay sang amon pungsod. Ikaw gid na kahibalo nga kinahanglanon gid namon ikaw subong ang mag-isa agud sa pagpakigbato sa hindi makita nga kaaway. Nga ini nagdala sang madamo nga pag-antos kag sang mga pagpangduwa-duwa, malapnagon nga pagpanglaton sang masakit, ang kamalahalon sa pag-atipan sa ikaayong lawas, nadulaan sang panangabuhian, gutom, ang malapnagon nga pagkaputo sa mga negosyo, kag ang pagkadula sang mga kabuhi. Nagapangamuyo kami sa mga tawo nga yari sa serbisyo publiko, ang mga katawhan sang gobyerno, ilabi na gidyadtong mga nagpabilin nga matarong, kag nagapadayon nga may dako nga handom sang matuod nga pag-alagad kag pagikugma sa pungsod. Tipigan mo sila, o Ginoo.
kag ihatag sa ila ang kaisog nga ila panindugan ang kamatuoran kag hustisya. Kapay nga ang krisis nga gindala sining pandemya, magadalas ang pagpag-o sa amon panghunahuna, kag balatyagon sa amon nga tanan. Kapay, ini magatudlo sa amon sa pagpanindugan, labaw sa amon personal kag politikal nga panindugan, kag magliso sa amon padulong sa ikaayo sang tanan. Kapay, kagiyahan kami sang imo espiritu, sa pagsabat nga may kaluoy kag pagigugma sa mga kubos, mga nakulangan sa pagpangabuhi, kag mga maluya nga sektor sa amon sosyedad. Kay tungod kami nakahibalo nga kung ano ang ginahimo namon sa mga kubos namon nga mga kauturan, ginahimo man namon sa imo. Amen. Sa panahon sining pandemya, mangin mahalong kita, hindi lamang sa halit nga epekto sang COVID-19 sa aton ikaayong lawas, kundi pati sa aton mga ginapamatian nga balita. Pumalo na sa higit 1 milyon ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mas malala pa ang nararanasang pagdami ng COVID-19 cases ngayon sa Metro Manila. Muling nakapagtala ng record ang India sa dami ng bagong kaso sa isang araw. Para sa mas komprehensibo nga pagbalita, mas detalyado nga pagwaragwag sang impormasyon kag mga detalye tuhoy sa COVID-19 nga gikan sa maid-id nga pagtuon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Igadulong sa inyo sang inyong mga kaalagad sa kahanginan. Alagad Maidorias kag alagad Real de la Rosa. Kasak Special Coverage. Mabatian live sa Kasak Facebook page kag 88.1 Kader FM. Lunes tubto Biyernes alas 4:30 tubto 5 sa hapon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo sa tawo. Ang oras sa 88.1 Kader FM Philippine Standard Time, alas 4:36 sa hapon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuwing sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyo mahibaluan sa nagakainapos sa aton palibot. Igadulong sa inyo sang tingog nga puwersa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mayong hapon Banwa Syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz. Mayong hapon Pilipinas. Mayong hapon sa aton nga mga uturan nga matang palamati. Sa 16 ka banwahanan sa probinsya sang Capiz. Sa 47 ka balangayan sa syudad sang Rojas. Sa aton nga mga kalagad sa mga kaiping nga kaprobinsyanan, ang probinsya kang Antique, probinsya It-Aklan, probinsya sang Negros Occidental, probinsya sang Iloilo, probinsya sang Guimaras, Anas Faras, probinsya sang Masbate kag probinsya sang Romblon. Nagapalabot man kita sa pagpanamyaw sa aton nga mga kalagad dala sa may Chodorosanas Trade Center, sa may Burgos Talipapa, sa mga pampubliko nga merkado diri sa probinsya sang Capiz.
Kamusta ka mo? Kabay pa nga ang tanan, yara gid sa maayo nga kaimtangan. Samtang pulo pamati ka mo da, naga 4-piece man, no? Pulo pamati, pulo pamahaw, pulo pangape, kag ano pang isa? Pulo pamanday. Hindi, pulo pamorongko, ano tawag sa rin naman kita? Pamungkaro na, pulo pamungkaro, no? Kabay pa mga kalagad, no? Nga sa gihapon, puno kita sang paglaom, puno kita sang kabakod, kag kapagsik. No, nga makadihon o makaubra sang aton tagsa ka mga misyon, tagsa man kaadlaw. Sa gihapon, nagapamati ka mo sa emergency broadcast sang 88.1 Kadar FM. Pinagi sa pagdumala sa Capiz Archdiocesan Social Action Center. Sa pangalan sa aton station broadcast team sa aton nga overall chairman, His Eminence Joseph Cardinal Advincula. Sa aton nga Managing kag Social Action Director Reverend Father Mark Ranflor, aton Program Manager Father Francisco Casalda Jr. Sa pangalaman sa aton Station Manager Reverend Father John Day Vibalia, aton nga mga Technical Director Alagad Mingming Wego kag Engineer RJ Borja. Partner Technical Alagad Maria Jean Lorene Balgos. Pangingkaupod din naman sa buong hapon diri sa aton nga pagpangalagad, Inisa Lagadri de la Rosa. Optin nyo kita banwa sa pagdulong sa inyo sa mga balita kag impormasyon. Natuloy karon sa mga dalakuan nga isyo, no, kag mga balita nga nagasugata sa aton subong adlaw. Welcome mga kaalaga diri sa Kasag Special Coverage para sa Biyernes nga edisyon, petsa 25 kita sa bulan sang Hunyo, tuig 2021. Anyway, sa mga kalagad naton nga nag-upod diri sa aton palatuntunan, maayong hapon gid. Salamat gid sa tanan-tanan nga nagasuporta, kung padayon nga nagasuporta kay nagapalangga sa aton. Mayong hapon sa kay Sir Red Jill Kent Amigo Namok, sa kay Ma'am Jeline Calmerin, kag kay Ma'am Paula Bolquerin. Mayong hapon man sa kay Sir Hiner Pablo, nag-upod sa aton nga pagpangalagad. Anyway, bago ang tanan, no? Bago pagtag naton sa mga headlines subong nga hapon, ay baluanay sa tanan. Nagasugod na ang enrollment period sa Colegio de la Purísima Concepcion para sa elementary, junior kag senior high school, college, School of Graduate Studies kag College of Law. Wala na sang admission test nga pagapatigayonon. Sarang matigayon ang enrollment online. Magkadto lang sa official Facebook page Colegio de la Purísima Concepcion para sa link. Sarang man nga makabisita sa Purisima o kung magtawag sa numero 6214-192, local 106, para sa Smart 0920-9534-104, sa Globe 0917-564-7505 para sa dugang nga mga impormasyon. Mag-enroll sa Purisima, ang eskwelahan sa Arkidiocese ng Capiz sa pagbaton sang kalidad nga katoliko nga edukasyon. Madamo gid nga salamat ang nagapahibalo Monsignor Cyril Villarreal ang rektora. Sa liwat bukas na mga kalagad o kung nagasugod na ang enrollment period sa Colegio de la Purísima Concepcion para sa elementary, junior kag senior high school, college, School of Graduate Studies kag College of Law. Wala sa admission test nga pagapatigayonon. Sarang matigayon ng enrollment online, magkadto lang sa official Facebook page Colegio de la Purísima Concepcion para sa link. Sarang man makabisita sa Purísima o kung magtawag sa numero 6214-192, local 106. Kag para naman sa Smart 0920-9534-104, sa mga Globe subscribers 0917-564-7505 para sa dugang mga impormasyon. Mag-enroll sa Purisima ang eskwelahan sa Arkidiocese sa Capiz sa pagbaton sang kalidad nga katoliko nga edukasyon.
Subong man ang St. Joseph Vocational Technical Training and Assessment Center Incorporated sa Archdiocese ng Capiz nagapahibalo sa opening sang senior high school program. TESDA accredited school, no tuition and miscellaneous fees, free laboratory toolkits and uniform. Sa dugang nga impormasyon kag para sa enrollment, magbisita kung makigangot sa St. Joseph Tech Voc Facebook page o kung magtawag sa telephone number 620-7409 o kung sa cellphone number 0930-262-4396. Sa St. Joseph, trabaho sigurado. O the advertisement na gina. Sa liwata, sa mga kalagad naton, ang St. Joseph Vocational Technical Training and Assessment Center Incorporated sa Archdiocese of Capiz nagapahibalo sang opening sang senior high school program. TESDA accredited school, no tuition miscellaneous fees, free laboratory toolkits kag uniform. Sa dugang impormasyon kag para sa enrollment, magbisita kung makigangot sa St. Joseph Tech Voc Facebook page o kung magtawag sa telephone number 620-7409 o kung sa cellphone number 0930-262-4396. Sa St. Joseph, trabaho sigurado. And English naman niya. Sa mga nagapangita dira sang trabaho, ang Talk Station Rojas nagapangita sang online English tutor. Looking for a job with a non-toxic and friendly environment? Come and be part of our team and be an online English tutor for Korean students. Apply now for a good basic salary, incentives and benefits such as PhilHealth, SSS, Pag-ibig, 13-month bonus, paid leave and a chance for promotion or higher incentives that you will enjoy. Qualifications: with or without teaching experience, has good written and oral English communication skills. English major is an advantage but not required. Can work from 1 p.m. to 10 p.m. Monday to Friday. Benefits: basic salary plus incentives from 15,000 pesos to 25,000 pesos and up monthly. Fixed basic salary with or without students. Fixed weekends off. Full governmental benefits. You may send your resume through Facebook Messenger. We accept walk-in applicants from 10 a.m. to 4 p.m. We are located at Capiz Government Business Center, room 14, 3rd floor. Again, pakitaan nyo lang sa Facebook ang Talk Station Rojas. Oras naton mga kaalagad, Philippine Standard Time, alas 4:46 diri sa aton palatuntunan. Ano bala mga balantayan nga balita nga aton pagatagan sang nagakaigog pagtamo diri sa aton nga pagpangalagad sa Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Sa aton nga Pangulong dinalahan, balita lokal, pagkaon sang masustansyang mga pagkaon, dako nga bulig sa pagpakigbato batok sa COVID-19 sunod sa Provincial Health Office. Samtang Archdiocese ng Capiz nagalaom sa bagong arsobispo matapos mapahamtang ini nga siya di vacante. Sa dugang nga balita lokal, Capiz ginasaulog ang Provincial Arbor Day subong adlaw. 1 million kahoy project liwat nga ginsuguran. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Balita National, Cardinal Advincula formal na nga nagpungko bilang ika-33 nga arsobispo sang Manila. Public viewing sa haya ni Anay Presidente Noynoy Aquino ginsuguran subong adlaw. Samtang Presidente Duterte ginpasalamatan si Pinoy sa nanging serbisyo sini sa pungsod. Dugang nga balita National, plus 10 areas magabaton sang 25 tubtob 30% nga dugang nga mga bakuna suno kay Secretary Duque. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Amayad to banwa mga balita nga aton karon pagatagan sang nagakayo nga pagtamo diri sa aton nga palatuntunan sa Kasag Special Coverage apang bago na aton ay kwaon ang lakat sang panahon subong adlaw. Kader FM Balita para sa Bantay Panahon. Bantay Panahon. Sandig mga kalagad sa pinakaling nga datos sang DOST Pag-asa, ang southwest monsoon among nagapekto sa northern kag central Luzon. Sa forecast weather condition, ang Metro Manila, Calabarzon, Central Luzon, Ilocos Region, Mindoro Provinces, Batanes kag Babuyan Islands
maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may malaka nga pag-ulan-ulan, pagpanagub kag pagpangilata. Tugas ang southwest monsoon. May posibilidad sang pagbaha kag landslides ilabi na sa tiyon sa mabunok nga pag-ulan-ulan. Iban nga bahin sa ang pungsod Pilipinas, takip ng Western Visayas kag probinsya sang Capiz. Maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may malaka nga pag-ulan-ulan, pagpanagub kag pagpangilata. Tugas ang southwest monsoon. Kaga localized thunderstorms, may posibilidad sang pagbaha kag landslides ilabi na sa tiyon sa mabunok nga pag-ulan-ulan. Sa forecast wind and coastal water condition, ang extreme northern Luzon maka-eksperyensya sang kasarangan nga hiyop sang hangin from southwest. Samtang ang coastal water, ang balod nagadangat sa 1.2 to 2.5 meters. Iban nga bahin sang pungsod Pilipinas, dakip ng Western Visayas ka probinsya sang Capiz, maka-eksperyensya sa makanay tubdub kasarangan nga hiyop sang hangin from southeast to southwest. Samtang coastal water, makanay tubdub kasarangan 0.6 to 2.1 meters ang balod. Samtang ang aton nga maximum temperature subong adlaw 32.4 degrees Celsius alauna 40 kainas ang hapon. Minimum temperature 25.2 degrees Celsius alas 5 kainas ang aga. Sunrise alas 5:29 sa aga, buwas nga adlaw. Sunset alas 6:28 karon sa gabi. Kader FM Balita para sa Bantay Panahon. Bantay Panahon. Ang oras naton sa 88.1 Kader FM alas 4:49. Diretso kita banwa sa pagdulong sa inyo sa mga balita. Natoy naman sa COVID-19. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Sa bilog nga kalibutan mga kaalagad, sandig sa pinakauling nga datos sang Worldometers, ang total confirmed cases nga nabalag as of this time naglabot na sa 180,787,428. Sa mga nasambitan nga numero, ang nagtaliwan 3,916,470. Ang mga nag-ayo 435,448. Samtang sandig naman sa datos ang Department of Health Philippines, may dugang nga mga kumpirmado nga kaso subong nga adlaw. Naglabot sa 6,812 sa sunod gilamang sa 24 oras. Samtang may dugang naman nga 2,867 ka numero sa mga nag-ayo kag 116 ka mga nagtaliwan. Sa karon ang pungsod Pilipinas mayara na sa kabuusan nga 1,385,053 ka mga kumpirmado nga kaso sa COVID-19. Porsyento sa mga aktibo nga kaso 4% akong kabuusan nga 55,293. Porsyento sa mga nag-ayod 94.3% akong kabuusan nga 1,305,608. Porsyento sa mga nagtiliwan 1.74% akong kabuusan mga kalagad nga 24,152. Samtang diri naman sa aton sa Western Visayas, sandig sa pinakauling nga case bulletin sa Department of Health Western Visayas Center for Health Development. May dugang 738 ka mga kumpirmado nga kaso nga nabalag kahapon nga adlaw. Sa din ang Western Visayas, mayara na sang 62,511 total confirmed cases. Ang mga nagapabiling aktibo yara sa 11,243. Sa disposisyon sa mga aktibong kaso, asymptomatic 59.50%, mild 35.40%, moderate 2.38%, severe 2.66%, kag critical 0.05%. Samtang diri naman sa aton sa probinsya sang Capiz, sandig sa pinakauling nga datos sang Capiz Provincial Health Office, may 75 ka mga dugang nga kumpirmado nga kaso nga nabalag kahapon nga adlaw. Sa diin ang total confirmed cases nga nabalag diri sa Capiz ang naglabot na mga kalagad sa 4,080. Maaktibo nga kaso 622 akong 15.25%. Ang mga nag-ayo 3,248 akong 79.61%.
Porsyento sa mga nagtaliwan, 5.15% akong kabugusan ng 210. Sa syudad San Rojas, mga kalagad, sandig sa pinakauliga datos man sang City Health Office, may dugang nga 23 ka mga bag-o nga kaso kahapon nga adlaw. Sa din kag kalabanan diri ang mga close contacts ang nagpositibo. Samtang kabugusan nga kumpirmado nga kaso nga nabalhag sa syudad ang naglabot na sa 2009. Manag-ayo 1,622 kag ang nagtaliwan mga kalagad naglabot na sa 92. Oras naton alas 4:53 ri sa aton nga pangalagad. Sa aton nga pagbalik ang mga nakalinyada nga mga balita diri sa Kasak Special Coverage. Sa mga pinalangga nga tagpalamati sang 88.1 Kader FM, kag sa kutob malabutan sini nga pagwaragwag. Ini isa lamang ka emergency broadcast agud madulong sa kahanginan ang mga labing importante nga impormasyon kag mga tikang angot sa mga isyu nga nagahangkat sa aton kasubong sang COVID-19, dengue, suicide, malain nga tiyempo kag iban pa. Pinaagi sini mahatagan man sang kahigayunan nga makapangalagad sa kahanginan ang mga ahensya kag opisina nga may direkta nga kaangtanan kag ihibalo angot sa mga ginatalakay nga mga topiko. Ining temporaryo nga pagpalayag sarang ninyo mabatian sa tagsa kaadlaw alas 7:30 sa aga tubtub alas 9 sa gabi. 88.1 Kader FM. You are listening to 88.1 Kader FM. 88.1 Kader FM, an emergency humanitarian radio for the family and community. 88.1 Kader FM. Ano bala ang coronavirus? Ang coronavirus isa kadako nga pamilya sang virus nga nagatugas sang balatian. Ini nagasugod sa simple nga kataro, tubtub nga mangin seryoso ini nga impeksyon kasubong sang una sang Middle East Respiratory Syndrome o kon MERS-CoV, kag sang Severe Acute Respiratory Syndrome o kon SARS. Sa mga delikado kag grabe na nga kaso sang coronavirus, ini mahimo nga mangin tunaan sang pneumonia, acute respiratory syndrome, problema sa bato kag mahimo magresulta sa kamatayon. Ano ang mga sintomas ng coronavirus? Ang mga sintomas amo ang sipon, ubo, lagnat, pagmala kag paghubag sang tutunlan kag nabudlayan maginhawa. Paano bala ang paglapta sang sini nga virus? Ang ini nga virus nagsugod sang December 31, 2019 sa Wuhan, China. Ini mahimo magtapon halin sa isa ka tawo pakadto sa iban pinaagi sa pag-asik sang laway kag sip-on kung mag-ubo, maghatching kag sa pag-uyat sang kamot sang iban nga tawo. Ano ang dapat himuon agud malikawan ang coronavirus? Likawan nga magpalapit sa mga tawo nga may balatian ka nagapakita sang kasubong nga sintomas sang sakit. Hindi magdupla sa bisan diin lang. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag bibig. Permi nga maghugas sang mga kamot. Tapna ng ilong kag bibig kun mag-ubo o kun maghatching gamit ang tissue o kun panyo. Likawan nga magkadto sa mga matawo nga lugar kasubong sa malls, sinihan, terminals kag airports. Kung may mabatyagan nga sintomas, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center sa inyong nga lugar. Sa panahon sining pandemya, mangin mahalong kita, hindi lamang sa halit nga epekto sang COVID-19 sa aton ikaayong lawas, kundi pati sa aton mga ginapamatian nga balita. Pumalo na sa higit 1 milyon ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mas malala pa ang nararanasang pagdami ng COVID-19 cases ngayon sa Metro Manila.
Muling nakapagtala ng record ang India sa dami ng bagong kaso sa isang araw. Para sa mas komprehensibo nga pagbalita, mas detalyado nga pagwaragwag sang impormasyon kag mga detalye tuhoy sa COVID-19 nga gikan sa maid-id nga pagtuon. Kasak Special Coverage! Kasak Special Coverage!